Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo, yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sa ika-16 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday Apolonia, Crispin, Jenny Cagwinji, offered by Josie Martinez and family. Para sa kalag ni Laura, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Patria and Lima family. Para sa kalagdanday ni Nita, kag Guillermo, offered by Julie Lacrete and family. Para sa kalagdanday Michael Angelo, Bernardo, kag Rudy, offered by Nelida Tamisis. Para sa kalag ni Mark Anthony sa iyang first year death anniversary, offered by Nanay Annalyn. Para sa kalagdanday Nilo Sr., Josefina, kag Felipe, offered by Kapawan and Valencia family. Para sa kalag nanday Adela, Pasi, kag Jerry, offered by Ninita Tanlangit and family. Para sa kalag ni Lineda, offered by Joan Argelio and family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Bigona family. Thanksgiving is offered for the 85th birthday of Mr. Edgardo Sayo, today offered by Mr. and Mrs. Gina Nakaya and family. Thanksgiving is offered by Mrs. Teresa Escarrera for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered for the 70th birthday of Mrs. Delia Johnson on July 20. Thanksgiving is offered for the 45th birthday of Ranilo Kapawan. Last July 17, offered by Milmil Valencia. Prayer for fast recovery offered to Rio Kamangunan. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Analiza Kaas and family, Mr. and Mrs. Irilyn Kuno and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Fusin and family, Mr. and Mrs. Antonio Billones and family, Miss Sheila Marie Kapawan and family, kag Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family. Kung makita naton ang mga epekto sang kaluya kag mga sala ayhan, magpamangkot kita kung matuod nga giluwas na ni Kristo ang kalibutan. Ang palanggiran sang maayong nga binhi kag mga bugang nagatudlo sa aton sang kamatuoran sang pagtuo. Ang maayong nga binhi lamang ang ginsabog sang Dios. Ang mga bugang nagagikan sa demonyo kag sa malaot nga mga tawo. Ang Ginoo nagahulat sa iya paghukom kag nagahatag sing kahigayunan sa tanan nga magbag-o. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palay magtinaw tanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
akong gitugyan. Sa inyo kakulangan, ako masaligan. Gani isinggit sa mga dalanurang pangagasang pag-ibig. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agud nga maging takos kita sa pagselebrar sining balaan ng mga misteryo. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kasa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghilas ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa Kristo. Maluoy ka sa Kristo. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kaitasan, pagsarusa panginahin, sa mga tao, ay maalis O Ginoong Diyos na Amay, makagagang sa tanan. Nagadang
simba kami sa imo ngayon, himaya kami. Nagapasalamat kami tanan sa imo, bangod sa dako mo himaya. Himaya, himaya sa Diyos itaasan, at sa duta pag-ibig sa mga tao na may nais o Ginoo, Jesucristo, bugtong anak sa Diyos nga Amay, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw na naghahala sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka sa amon, pagbakulang pag-ako. Ikaw na nagalingkod sa tuos sa Diyos na Amay, maluoy ka sa amon. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitaasan, at sa duta pag-ibig sa mga tao. tungkol kay ikaw lamang ang santo. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Amay. Mga muyo kita, O Diyos nga manamay, kaluoy kami ng iyong mga alagad, kagdugangi sa amon ng imo grasya, agod nga magkabuhi kami sa maligon sa pagtuo, sa paglaom ka sa paghigugma, kag tungod sini, tumano namon si may katutom, ang imo makasuguan. Ginapangayon namin niya sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro sang Kaalam. Ang tanan nga mga butang yara sa idalom sang imo pagtatap. Kag wala sing iban pa nga Dios nga imo mahatagan katarungan sang imo mga pamat-od. Ang imo kusog amo ang ginagikanan sang imo katarungan. Mapakita mo ang kaluoy sa tanan tungod kay ikaw ang Ginoo sang tanan. Ginapahayag mo ang imo gahom kung ang tawo magpangduwa-duwa sang imo himpit nga masarangan. Kag imo ginasilutan ang sisino man nga nakahibalo sang imo gahom, pero wala ini ginasapak. Bisan matuod nga wala sing latid ang imo gahom, pero maluluyon ikaw nga hukom. Sa imo luyag, imo kami mahukman, pero sa baylo, imo kami ginagamhan, nga naupdan sang dako nga pagpailog. Paagi sa imo mga buhat, ginatudloan mo ang tawo nga ang matarong, dapat nga maluluyon. Ginatagan mo sing dili mapatpat,
nga paglaom ang imo mga tawo dira sa pagtugot sa ila, sa paghinulsol sang ila mga sala. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Puno sing mapinadayunon nga gugma sa tanan nga nagapangamuyo sa imo. Pamatii man o Ginoo ang akon pangamuyo. Dungga ang akon pagpangayo sing bulig. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Ang tanan nga mga kapungsuran nga imo gintuga, magakari kag magaluhod sa imo. Magadayaw sila sang imo pagkagamhanan, ikaw gamhanan kag nagahimo sang makatilingala nga mga butang. Ikaw lamang amo ang Dios. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Apang ikaw o Ginoo, maluluyon kag mahigugmaon nga Dios. Hindi madali mangakig, malulo kag matutom sa gihapon. Balikta kag kaluuy ako, pabakura kag luwasa ako. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang Espiritu nagabulig sa aton kaluya, kay hindi kita makahibalo kung paano magpangamuyo, kundi ang Espiritu amo ang nagapakiluoy sa Dios para sa aton sa mga pag-ugayong nga hindi masaysay sa mga tinaga. Kagang Dios nga nagausisa sang tagipusoon sa mga tawo, nakahibaluman sang paghuna-huna sang Espiritu. Kagang Espiritu nagapakiluoy sa Dios para sa iya mga tumuloo, kag suno sa iya kabubuton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Bulahan ikaw o amay, Ginoo sang langit kag sang duta. Kay ginpahayag mo sa di maalam ang mga misteryo sang ginharian. Alleluia, alleluia. Hallelujah. Alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyalaman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo. Suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Si Jesus nagsugid sa ila, sing isa naman kapalaanggiran. Ang ginarian sang langit kaangay sang isa ka tawo nga nagsabog sa maayo nga binhi sa iya uma. Isa ka gabi, sa nagkatulog ang mga tawo, nagabot ang iya kaaway kag ginsabugan man sang bugang ang iya uma kay naglakat. Sa nagtubo ang tanom kanang pamunga, ang mga bugang nagtubo man. Ang mga sulugoon sang tawo nagkadto sa iya ka nagsiling, amoy, maayo nga binhi ang imo ginasabog sa imo uma.
Pero diin bala maghalin ining mga bugang. Nagsabat siya, ginsabog ini sa kaaway. Nagpamangkot sila, luyag mo bala nga panggabuton namon ang mga bugang? Nagsabat siya, hindi lang. Kay basi magabot man ninyo ang mga trigo kaupod sa mga bugang. Pabay ilang ninyo anay nga magpamuhi ang mga bugang tubtob sa tigalani. Kay kung tigalani na, singganon ko ang mga ngani. Gabutaan ay ninyo ang mga bugang, bugkos sa sila kag idapong sa kalayo. Dayon, tipunan ninyo ang trigo kag isulod sa akon tambobo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Paglayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Hinigugma nga mautod, maayong hapon sa iyong tanan. Ay, gabi na gali. Mayo kay buot silingon bugtaw ka mo. No? Sige. Hinigugma nga mga kauturan, sa santos nga ebanghelyo na batian naton, ang mga sulugoon nagpangabay sa ilang amo nga panggabuto nila ang mga bugang. Pero siling sang amo, hindi lang kay basi magabot ang mga trigo upod sa ila. Ang iban sa inyo, pamilyar gid sa panguma. Ambot kung pamilyar ka mo sang hilamon nga ang yangalan limba-limba. Ang paray-paray hapos sa kilalakon. Pero ang limba-limba, kung linghod pang humay, parihas gid ang ilatsura sang humay. No? Mabalaan mo lang magdugay kay ang limba-limba, tiga karagkag ang iyang asipi. No? Kag sa uli hilain iyang bunga. No? Pero sa una, ginatudluan kami na tatay manghilamon sang limba-limba kag sang humay. Di ang ending, kasadya. Kaya ginapapuli kami una. Kaya nga aman, daw nakalbo na ang humay. No? Hindi kami ka-identify kung ano yung tsura sang limba-limba, sang sa humay. No? Di sa ulihin na balaan namon nga amo nagling style. No? Kung magsala ka, papulion ka una. No? Di ano pa kayo, bisang kilala mo na ang humay kang limba-limba, gabut-gabuton mo lang, no? Tanan, no? Parang makapamati ka sang radyo sa balay, no? Pahuway, no? Bata sa una, ginapaubra na sa uma, no? Subong yung kabataan, daw mga prinsipe kag prinsesa, no? Kay mapungko sa tubang sang TV, hindi gani makapot sang gadgets, no? Sige lang kay siling sa mga ginikanan, agod nga hindi sila mabudlayan. Kabay pangatudluan nyo sila mag-ubra. No? Pero mga utod ang muna. No? Sa Ebanghelyo, do kasubong bala nga ang amo tamaan ka konsentidor. Sa bagay, nga kung i-apply nato ini sa kabuhi, di daw makabig naton nga ang Diyos da konsentidor kadamo sa mga malain ng mga tao sa aton panulok. Pero nga wala ni sila ginpapas ang mahal nga Diyos. Ukon kita balangin naton malain man kita kung kaisa nga wala kita ginpapas ang mahal nga Diyos. Ang mga nahauna kay kaduha nga balasahon amo didto ang source naton sang mensahe. Bangod kay ang Diyos maluluyon. Di kung kaisa nga kadulaan kita pasensya, no? Maski ako man gani, no? Ang ubra sang pari sa seminaryo do barangay tanod, no? Kay gamay man lang imo nga building nga ginalibot-libot, pero kung gabi nagapang flashlight ka. No? Kaya mga seminarista, kung isa inugtulog na, hala pa ka inistorya. Ang iba naga midnight snacks pa, no? Ano pa kay pagkaaga kung magmisa na ga tulog iban, no? Kung kisa ko magklase na ti iban tuyo, no? Kay wala magtulog sing husto, no? Ti ubra na mo nga mga pari
Kung isa do ka bulos-bulos kami, may nagarunda sa alas 9:30, may nagarunda sa alas 11, no? Di ko kaisa kung ako abuton alas 12, no? Di mga utod, no? Daw madulaan ka sa pasensya, no? Daw masiling ka bala pagwaon na lang na sa seminaryo, no? Pero ang ebanghelyo nagatudlo sa aton, hulat-hulat ang anay. Kung silingon pasensya, no? Kaya nga aman, hindi lang kita ang nagahulat sa aton isikatawo nga magbag-o. Ang Diyos man nagahulat sa aton nga magbag-o. No? Amo na gani nga hindi kita dali-dali dapat maghukom sa aton isikatawo, kay balaan gid naton kita sa lawayon man. No? Amo na gani hambal sa mga malam, hindi kita gid sagay kapang saway, kay basin nalipat kita, kung malipat kita, nga kita man nagakulintas sang saway, no? Amo kanami gid ko kaisa magpanaway, no? Kanami gid mga kig, no? Kay ko kaisa daw tungod kay permi na kita nagapanaway, permi nagapangakig, daw ka natural na lang sa aton. Di mga utod amo ini ang Dios. Maluluyon kag mapinasensyahon. Pero dumdumo naton ang Diyos hindi lamang mapinasensyahon kag maluluyon. Ang tion magaabot nga ang paghukom matabo. So ang Diyos mapinasensyahon bangod kay ginahulat-hulat niya kita nga magbag-o. So kung hindi kita magbag-o, ti amo na ina, no? Ang Diyos magahukom sa aton. Hindi ang Diyos nagasiling sa aton malain ka, kundi nga kita mismo makarealisar nga atong ginahimo hindi maayo. Do kasubong balang ako nakahimo kita sang sayop sa aton isikatawo, bisan wala siya kabalo nga nakahimo kita sang sayop, kita man daw nagpangalag-ag kag daw nahuya sa iya. Likom sa iya, pero kita nagasiling nga sa atong kaugalingon daw hindi kita worthy. Di mga utod kabay pa nga hindi naton pagpabayan kag ibaliwala inang kaluoy kag tsansa nga ginahatag sang Dios sa aton. Nagahulat siya, pero inang paghulat may katapusan. Huo ang Dios mapinasensyahon, pero ang paghukom magaabot man. Gani kabay pa nga hindi nato pagbabuyan-buyanan ining tsansa, ining kahigayunan nga ginahatag sang Dios sa aton. Magtindog ka tanan. Baguhon nato ng aton pagtuo, tanan kita. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak, gabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikato kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay makagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo, hinigog mga utod, nga nagapabakod sa aton paagi sa iya pulong. Kabay pa nga kita, magpamati, ka magsunod sa iya kabubuton para sa aton. Ang aton sabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nagapangulo sa simbahan kag sa gobyerno permi magbinagbinag sang kaluoy sang Ginoo para sa iya katawhan. Agod mahatagan sing kahigayunan nga mabuhi kag magbag-o ang mga nakahimo sing kalautan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, masatunga sang madamo nga mga buluaton, kag mga palaligban, hatagan namon sing panahon ang Ginoo, ang mga butang nga espirituhanon,
ang pulong sang Dios kag ang pag-alagad sa isig katawo. Mga muyo kita, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. kabay pa nga ang mga malaot kag tanan nga ginakabig nga mga bugang sang katilingban maghinulsol kag makaagom sang kapatawaran kag magbag-o sang kinabuhi. Mga muyo kita, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. kabay pa nga ang mga panimalay nga ginatilawan sing kaimulon sang pagbulagay kag sang mga problema nga dala sang kapintas kag pagdihang tanay makakita sang bulig kag kabakod halin sa Ginoo kag sa mga tawo nga may maayo sing kinabubuton. Mga muyo kita, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. kabay pa nga buligan sang Ginoo ang mga nagamasakit kag dalhon sa iyak ginharian sa langit ang mga kalag sa mga nagkalamatay. Mga muyo kita, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton katilingban kag ang aton mga personal nga intensyon. Mga muyo kita, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo kabay pa nga ang tanan namon nga ginahimo magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig, ka maginhimpit sa imo pagtuytoy. Ginapangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palag magtindugan tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag Ginoo nga sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Badunta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot sa kanilang kimayan siya ngalan sa tuman kapuslanan sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga manamay, imo ginimpit ang saring-saring nga mga sakripisyo sa daan ng kasugtanan sa isa lang ka sakripisyo. Bato na kag bendisyon ng amon mga dulot. Subong ay imo ginbaton ang mga dulot ni Abel. Agod nga ginahalad sang kada isa sa amon sa pagpadungog sa imo santos nga ngalan. Mangin mapuslanon para sa kaluwasan sang tanan. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyarangan sa imo.
Ipayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Ako sa kamaygid. Takus kag angay gid, igo kag ang puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo, nagakabuhi kami, nagagiho kag nagapadayon karon. Bisan nga umalagi pa lamang kami sa siningaduta, ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma. Kag nagaangkon kami sa kaligunan sa kabuhi nga palaabuton. Kung sayuron ang paglaom sa katapusan nga Paskwa, nga ginahatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus halin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo, kag amon ginabantala ang iyong pagkahalang dun upod sa Manghiles nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya iningin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa ini. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iyagin ko ang kalis na nagapasalamat liwat. Kag iyagin palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kristo na ba?
Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag banhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os sa kalibutan. Himpita siya sa pakigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa nga mga katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabiyan. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami nga yalari karon nagatambong agon maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Elois ng Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Ngayaran ka sa mga langit, pagdayaw ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong hinalian. Matuman ang buot mo sa duta, silisan sa langit. Nagano pamilihan Sing kanunan sa pagkadadlaw, pagpapawaan mo kami sa mga kasalanan mo. silig. Sining na ginapatawad na Ang mga nakasalat sa amin. ipalaw sa panulay itulong. Sumalo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan, hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-on na kami sa tanan nga mga palaligman. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Hesukristo nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles,
ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, iragi hapon sa itanan. Kag hiraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Cordero Santo, sa mga sala sa kalibutan, maluwi ka sa Cordero Santo, Mga utod, iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Nakatapos yung magsulod ka sa pagpuloyan. Pangimit lang lamang sa kapulong, kag magayong akon kala. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon kit nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kala.
Tingatanong. Mga buyo kita. O Ginoo, tamda kami agin sagod sang lawas sa dugo sang imo anak. Kaghimo nga magsayloman kami halin sa amon daan nga kabuhi. Pakadto sa bago nga kabuhi sang grasya. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Paglaraman sa imo. Bendisyonan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Sa liwat, mayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father. Unta si pagitay, atong tagipuson. Nagitay ta kay Kristo, sa tanan nga tion. Sigit sa panawagan, pagidait sa tanan. Katungod sing kalalangay, ang atong kapahumuran, ang atong tanay kalimtan, pagidait sa tanan. Sigit sa panawagan, pagidait sa tanan. Sa barangay San Rafael Mandurriao, magbinuligay may pagtuo kag gugma. Si San Rafael Arkanghel ang atong giya, padulong sa kauswagan kag kalinong. Sanyog barangay San Rafael Mandurriao, ugot nga paghiusa, matuod nga pagbalangga. Upod ang paggiya ni San Rafael Arkanghel, padayon ang kasaniyugan, pagpuswag